diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Una sa balita, una sa aksyon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Minutos nakaligan sa tak ng alas 5 aksyon, Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, mayong hapon naman, Bacolod kag Pilipinas. Action reports after edition inyo ka-aksyon. Action na Marlon Hinovaya, ari kita sa isa na naman. Ka medyo maulo-ano o maulanon ang hapon. Sa atong tanan mapaluzon ka man, Visayas o Mindanao. Sa putok-putokan man sa kabukiran kag kalalaruan. Sa kahuwaan man o kon underground. Welcome sa sading nga palatuntunan. Pizza 18 Lunes. Sa ikaduwang nga adlaw. Sa ikapat nga simana. Ikaduwa na isang adlaw. Ikaduwang adlaw na isang simana. Ikapat nga simana na sa ikapulo nga bulan sa nga tuwig sa mga baka. Ang tuwig 2021. Mao kabay pa nga wala lang sa nagaunga nga. Kadaw baka bangon sa gutom kakapigaduhon. Kabay pa nga maayo lang sitwasyon ninyo tanan. Kamusta ang paniyempo subong sa inyo sa diginahamtangan? Mao diri sa Bacolod mga kaaksyon, lampowas alas 3 kaina sa hapon. Bumundak ang ulan, partikular sa downtown area. Ang duha ka mga national highways ang dalang sa Lacson kag Araneta. Binundakan sang ulan. Ambot kon sa iban nga mga banwa kag syudad may pag-ulan man nga naesparisahan. Mandari sa Bacolod damo sa mga nagkalabasa na alang-alangan kag dumanagan. Importante pag-on lang ang inyong sading nga immune system, panglawason nyo, maibato sa anuman nga masakit. Ang pag-inom sang tubig, importante, pagkaon sa masustansya, importante man. Na sustansya nga mga kalanon, protas kagotaron, dapat gig nga unahon. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Hinovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita sa bayan sa nga balita lokal, kabataan sa Negros Occidental, edad 12 anyos hasta 17 anyos. Ang pamangkot dari pwede naman bala mabakunahan kontra COVID-19 o kon COVID-19 vaccines. Aksyon Radyo. Ang sabat sa mga ka-aksyon nga pamangkot, yes, pwede ina kung tugutan sa nga DOH. Negros Occidental, siling ni Diaz. Handa naman ni Atty. Diaz ang Provincial Administrator siling niya. Dari sa Negros Occidental, handa naman ang gobyerno provincial sa nga pagpatigayon sa bakuna sa mga ginatawag. Amo ni sila ang pediatric population. Bangod ti may ara naman sang registrasyon by pagpanglista na gani sa mga bata edad 12, 13, 14, 15, 16, kag 17 nga gusto man magpabakuna. Amat-amat na ginalista. Pero hambal sang DOH mga kaaksyon, hambal sang gobyerno, kinahanglan may ara sang pahanugot halin sa ginikanan. No, kay kung ano matabo sa bata, ginikanan magyapon malukdo sa problema sila. Sa kabataan naman, hindi ka mo inday, nunoy, magmato-mato. Palista, lisensya ka mo, anay, tatay, nanay nyo. Ay base pagpuli niyo, balaan nanay, tatay nyo, nagpabakuna ka mo. Kag hindi luyag sa inyo, sa tatay kag iloy. Base kung mawalbalan ka mo. Lisensya ka mo, apos lang malisensya eh. Man mayara nga tao nga tindigid niya magpabakuna mo. Kung may mga rasunes, mana sila. E banti, huwag mayasang kasuguan ba? Huwag masang layi nga nag-obligar kay status tagsa nga magpabakuna kontra COVID-19. Pero tinipende na sa inyo mga ka-aksyon kay ti nakataya dari kabuhi sang tao. Sang Biyernes, Oktubre 15, kung inyo maduruman dito sa bahin sang National Capital Region kon NCR, may sobra na ito 1,000 ka mga kabataan nagpaturok na sang unang dose sang bakuna. Dito inigin pati kayon sa 8 ka mga hospital sa NCR. Ang kalabanan nga kabataan mga ka-aksyon may ara sa ginatawag nga comorbidities.
Ang tawag to pilot run Bossilingon amo tong una. Nagsugod Biyernes kag ti subong isip-isipon naton. Tatlo ka adlaw na nagligan makakson kag good news. Bangod wala man sang lain nga epekto sa naginturukan nga kabataan. Wala man sang bata nga nagreklamo. Normal nga effect sang bakuna. Una ga pagagwa ang init sa imo sa ding mata. Ga palang ginit pa nimo sa ding lawas porte isa na nakadlaw bat sagon mo. Normal ina nga reaksyon sang bakuna kontra COVID-19. No, ibang ginahilanat pero way gadugay gatahaw na insigida. Isa kadlaw lang tapos na siya. Magsiling kita comorbidities makakson ti amo ni mga tinuga mo ni mga tawo nga mayara sa ginabatsyag ngayon imayos ila sa nga lawas. Ti ang kwalipikado nga nagbaton sa unang nga dose ang COVID-19 vaccine nga kabataan dito sa NCR. Suno sa DOH makakson sa pilot run nga ginatawag nagliga nga Biyernes. Mayara sang medical complexity. O kung may long-term dependence sa technical support, genetic conditions, neurologic conditions, metabolic o endocrine diseases, cardiovascular diseases, obesity, medyo tambok, chubby, human immunodeficiency virus infection, tuberculosis, chronic respiratory diseases, renal disorders, hepatobiliary diseases, kag mayara sang immunocompromise bangod sa masakit nga dapat sa gokon balatian. Amo na sa teolaton taniya dari sa Negros Occidental kay di man pwede magkamatumato lang. Matumato lang ang Negros Occidental nga waay sang mando sa babaw. Mayo man ka na talupangdan man makakson ang kabataan pagod ang COVID-19 way niya sa edad ginapili. May bag-o lapsag o kontigulang ka man. Basta gani luyag ni Corona kagaw ni nga magtapik ho. May mo yan na kakon kaysa gani grabe pa niya sa nga porsa mo. Ginabalbal ya tudong pasyente kag ginapatay gid. Kabay pang hindi na madugayan kag mayoriya nga mga tawo diri sa Pilipinas. Nangin fully vaccinated na kontra COVID-19. Aksyon Radyo. Ano pagkidibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Grand final sang dancing traffic enforcer competition buwas ng adlaw. At least medyo lainunta naman ang ato sa nga palamatinan sa balita. Pa-kuntis-kuntis pa nami-nami saot sa mga traffic enforcer. Sinuayhan ang mga mag-iwil-iwal sa ina-siling libo. Sinuayhan ang marami magsaot. Pero ang choreograph sa ina-siling saot ka-traffic ka. Diri lang niya, si iban nga mga sunod kag banwa, probinsya, makakson may-ari man eh. Pero mas maayo nga ang Bacolod, dapat may ngalan man eh. Kung mapanamay nami, dancing traffic enforcer ang paghahambalan. Aksyon Radyo. Samtang, ang proposed 5.7 billion pesos nga budget sa Negros Occidental sa 2022. Ang target sa sangguniang panaluwigan maaprobahan ni sa una o kung ikaduwa nga simana sa bulan sang Nobyembre. Huwag naman iguro sang singki pa nga diskusyon kamanti ang ginatutukan subong kung paano ni mamatamat resolve ang halit nga ang COVID-19 na pandemic. Madako-dako ni ang 5.7 billion kumparar sa 4.4 billion lamang nga budget sa nga tuig 2021. Aksyon Radyo. Sa balita nasyonal, antes na kaduan ang ato sa nga patrolyo balonta ang observation. Sa balita nasyonal, salang munuhon ko ang resulta sang face-to-face nga klase sa pila ka mga lugar sa Pilipinas. Medyo hindi mayo, medyo malanga. Kaya may araw sa minimal nga COVID-19 infections nga na-record sa mga estudyante kag manunudlo Bossilingon. Huwag yun mga perfecto
may kagawgid nga naglaton kag may natapikan gid sang COVID-19 ang siling sang Commission on Higher Education subong nga Lunes mga kaaksyon yung mga private school ni kalabanan ni basta masiling katatsyed mga kaaksyon may ara sang minimal number sang COVID-19 infections ang gin-reports tunga sa mga estudyante kag manunudlo nga nakigbahin sa limited face-to-face classes sa pila ka mga lugar sa Pilipinas. Ang hambal ni CHED Executive Director Sindrila Haro, ang kalabanan sa mga kaso ang mild symptoms o kung asymptomatic sa report sa regional offices nila kadaman sa mga mild tubtob asymptomatic cases lamang. Maduruman naging pasugtan isang gobyerno ang limited face-to-face classes para lamang sa ginatawag nga Allied Health Sciences kag Medicine. Sige lang, matamat lang, mas maayo nga titemprano pabalantara sa maghala kita kahulat sa wala, sa maglawig pagid sa ulihi. Ay mga estudyante, warat naggana mag-eskwela ka maghaga na lang ka pasaway sa ginikanan. Ang magalulong na sila sa cellphone, labi ng Mobile Legend. Mag-chat sila na, mag-Facebook na, kang mag-ala ka, balobarkada. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Observation report sa patrol sa sadayang mga talion. Ibalon naton ang pinaka mga lugar sa Bacolod City matapos nga nagtupang ulan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Sa patrol with Action na John Diaz. Action John, kamusta Bacolod Subong? Please come in. Pati nga ba nagsun, Mark? May nga patutulan ng pagka-aksyon ang patrol arik ng hapon. Rinig mo sa area ng talahan the conferential, no? At Central Road Keep Action, Mark, subong ang mga tiniyon. Makita natin rin ang pinagkawin ng sitwasyon kung trapiko nga sa pagkamalana. Na nagkadriya, sisi ang area, para katapag ng lugar. Pero siguro sa tutulan ng mga aksyon na ikon ng 3 ka magbabay, may inay, kailangan sa mga portion 3, matulog ang log ang dalanon, humo nga nagulan sa ina at hapon. Area, di nag-alaksyon nga, kanabanan, ginagaluman lang. May mga nagtupon ng mga tubig, so dapat kung 3 ka nga ruta na galabay. Hindi kayo na sinugusto mo pagdalagan kay mga sila nagbabay. O kung may nag-motorsiklo lang, tingkod na, napakadto pa lang sila-trabaho, agtika na karoon na siyang karoon na disgrasya para, na ba siya ng alas oras huli, disgrasya. Kung kayo siya na, disgrasya ko lukos, disgrasyagaan, may nakapanglin ko, may napayalig, at ito na kung may nakapanglakason, so hindi ka magpinagusto sa pagmudalagan mo, para ligaw ni nagsikat ay gra. O kanino sa trakya mismo mahalungan na muman mga kapson. Anyway, antes naman ang ating kasunod nga po, kami ng atong panahon. Panaya na yung panahon, at subong hapon, ikumpara mo kanina, na nagabulong sa ulan, na nag-stress ng hapon, tugtog pasado los 4, hindi pang inulan mga kapson, na suntol nga, nagtugat sa panbaha sa pinaka ng area. Una naging report, yung magsaysay, aron na action mark, kaya kayo active lang man, nag-subside ginayon na ang baha sa area. Tasig naman din mag-subside kung nga matatunlo lang wala ang drainage dira ang lugar. Hindi na mag-dugay-dugay. Yan mag-subside na dira mga na baha. Ang mga tabo dira na mag-side sa aeroneta, dasig lang ito. Ito kumo siking ulan, siking bubo ka ulan, nalabit-lawig man. Medyo nagbulo-baha mga kakson. Ang dugay ng gid, kaya gatubig na traligman sa kalamanan na malamakita nila sa mga pilay. Ako sa Facebook kay isa doon. Ang mga area doon isang kasaslaw. So, pero ganyan nga problema sa mga motorista. So, ganyan nga problema sa mga residente. Dira nga lang kapuyo sa napit sa area sa kasaslaw. Ining area sa barangay 6, barangay 3, barangay mga kakson. Kadaligman na tinglag kay ayaw pa. Pero tigil na kadugay mag-subside ang tubig. Pwede po, ano lang? Para sa nila kung nangyara, hindi na nga namin na passageway kung namin yung mga drainage area at tapos para nga mag-subside yun ang tubig. Pero nga po, nila sa traffic pa na, kasi na napot na gabinaha, meron pa nila pinasabay sa sakyan na kag may nag-parking sa kinisandalan, siguro kinailangan tutukan na sa atong yung maturidad sa bitaw, sa masulutapit na po yung office, pwede may nag-monitor dara sa ilaw, sa area sandalan dito sa ilaw, o sa nila sa pakon ang lugar, lakit man ang ilag na matama siya pagkain. O gini sa dalan, kag ang drainage mga kapsun sa kasaslaw na ako, ginaguro, kung magulan giraan, nagatugag sa pagbaha mga kapsun. Anyway, counter-traffic ang ato
patrol, ano ka nito mga hapon, sa area naman, kang dala, bangga mikal na. Bangga mikal na kita, pero ang sila natin, diri, lawig mo na niya. O ay nag-traffic light, o yung patay ng traffic light, stop enforcer na lang, ang nagkapatunga sa mong intersection point. Pero nag-atag kang direktiba kung traffic kong atang pagkamalasa, kung hindi na ginahabaw ang panamuon sa sasakyan. Uy, kita ate, no? Doon namin nag-overon dala sa nato, doon nabalik na naman kapagkasok ang ato na dala no, wow, pwedeng pinaho sa mga sasakyan nito may alihis, pagkatong pagkakitahan. Alam, ito may anong dito lokal sa damping ng mangga, no? Alam ba, no? Oo, nakulit na, may magkati ka natin internet. Nabutin sa internet, oo. Protection naman, tigla din sa sasakyan, no? Kaya nihit na nakadto ang gamitan o labos na National Sugar Federation ng office sa sumangan din silbahan gamte sa malaba. Kung ikaw ito na kalibiyahe, hindi ka magkaproblema kung hindi ka lang gamital magkagayag kung labang sila sa salasihan. Kung nagkakasig kung hindi ka magkakton ang tabok nila sa intersection point, hindi ka dyan magagay. Kung parang kung magkamital ka, kung parang gamital kaya dugay-dugay ang tigiduro, kailangan din makasunod sila sa maglalagyan. Pero kung rin yung pa, at least makasunod niya, accessible, para sa tanan di kagida, maayawa, no? Anyway, isa din pa rin isang reaksyon sa nga po, paglabalik ng patrol, sa isang Rizal reflection, at o internalized reaksyon sa nga po, nagsigaling mo, ang sitwasyon ng trapiko ng atong paglabalan. Pero at least lang, kay kung mumay traffic light, para may sistema, lang traffic ng sistema, hindi ko nakita sa enforcer while man problema mga sakto. Nagkilaki mapagpana doon sa distrad sa magpapay. Ay, bantay-bantay sa mga motosikli. May arakit na karong sa karaman sa peso ng gatong. No, ito ipagsaka makakson. I think Boss? sobra peso, no? Boss, ang Martes? sa car at gasolina. Pesos ng gasolina ang sakta. Pwede i-arat 60 pesos and the 20 centavos ang average price at sumar sa presyo ng gasolina. So kung nagsaka ining 1 pesos and 80 centavos sa ganito, about it kung nagkopaling na sa lugang na naman sa presyo magrabo. Siguro 62 pesos ang presyo sa gasolina mga kakson. Dari sa may surat sa Bacolod. Anyway, ang diesel naman niya, may pagsaka man, mga 1 peso and 50 centavos ang pagsaka ng presyo sa diesel. So, para mo na ang pinatawag na presyo sa gasolina, dahil sa palibot sa salat sang batol na natin disipay, wala naman gasolinahan mga kaaksyon. So, para na pinatawag na sitwasyon sa palibot sa salat sang batol, sa mga hapon mga kaaksyon. Sa totoong matag palamati, masama sa nagpanahon na naging sang maiit nga kape. Pero kung kape ang aton pag-amala, isa lang ang aton grain dorso sa inyo mag-inahula sa Dr. Alfred Green Coffee. Mga kaaksyon, ang Dr. Alfred Green Coffee, isa naman sa produkto nga nag-aagis sa paglalalasaw sa Estados Unidos, 100% natural, 100% organic. Nagalipiro sa Tantolo, nagablig na pa-uptick sa ating memorya. Kung nag-ainamik ka sa Dr. sa patrol ang taglibot sa Bacolod-Action John Diaz. Una sa Bacolod-Action sa Bacolod-Action Marco. Ini nga bahin lamang sa aton sa Kaluan Sunday Thui Bayo, pinagabago ka. Dali kita sa oras nga alas 5:31, standby managtag naman ta sang kwarta. Sa Pamaswa sa ARB.
Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod Aksyon Radyo. Salamat gid sa Action Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radio! Number 1! Alright, preparar para ganar. Okay, inyo sa ding cellphone da, uyati na, lantawa, base may manawag. Okay. Isa naman katanaw sa ato sa ding asa pamaskwa sa ding materion. Hello, mayong hapon. Yung hapon, sir. Oh, good afternoon. Sino palihog? Si Danilo Bergado, sir. Danilo? Bergado. Danilo Bergado, pila edad ka diyan kapuli? 36, sir, sa Kantilayan, Morsia, sir. Oy, taga Banwas ang Morsia. May asawa na si Toto Danilo. Yes, sir. Ilang bilog kabataan ta to dan? Ang gali, manak mo lang, sir. Manak mo lang. Okay. Yes, sir. Ano trabaho mo, Toto Danilo? Ang sa poultry, sir, 45 days. Oh, damo gali manok jud ha. Gapamatigid permi si Danilo Bergado sa Aksyon Radyo Bacolod. Always, sir, aling sa aga sa mga gabi. Ba, isino ganing istorya si mo? Si Sir Marlon Inubia, sir. Ba, damo da hinubiya blas banwa sa Murcia. Salang pabangkot ko antes nakagaan sang 500 peso. Ano gani na ginahambal permi sang reporter sa Aksyon Radyo antes sila magistro? Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Perfect. Wala sang lisa. Danilo Bergado, 36 years old, taga-Kasilian, Banwa sa Murcia. Wala todo Danilo ha. Ang text sa imo sa nga cellphone number, may number ka man dali. Kag kung paano mamakuha, no? Ipadala lang ang 500 pesos sa imo, no? Kung wala ton mo lang todo Danilo, salamat gid. Thank you, sir. Congratulations. Salamat gid. Las 5:34 na. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, dari kita sa pag-acknowledge sa gabonitor sa ato sa nga live streams sa nga matarion sa maulanon nga Tiyempo. Si Ana Sinoro, gaulanda sa lugar ni Ana Sinoro kay ulan ng isa nga ginpadala nga picture. Thank you. Si Vicente Encarnacion Similiano, gudpian gabonitor sa Maydalan sang Luzuriaga, sa mga katrupa da ba. Kabalo ko damo da Toto Vicente galinabay gid sa nga matanion ho. Basta alas 5 rush hour ina siya. Galinabay nga mga salakyan kag galinabay nga nagalinakat iya. Melvin Peñafiel, good afternoon. Rhea May Ladio. Yung hapon. Si Ana Sinoro yung hapon, thank you. Cry Chirel Limbo Topaz, good. Sige. Nasinoro. Athea Kimeriman, mayong hapon. Gaulan, Aksyon Marlon. Thank you. Gaulan da sinyo, Inday Ana. Si Double V, Vanessa Villa Carlos, nga sa una taga Silay, sabong taga Barangay Bata na. Chirel Limbo Tupaz. Okay. Approve, hambal ni Chirel. Ana Sinoro, mayong hapon. Gov Bong, Vice Gov Ferrer, Kong Greg. Arama si Doc G. Logo. Good afternoon, Sir Marlon. Hinida Ordonez, ginatamyaw ko ang nabahan dari sa Villa Vilita, Noel, Sir Noel, JR, Alexa, kay Aleya. May Torres, hi, good noon, Idol Aksomar, watching from Ayala Capital Central, taran-taran nga mga taga-Ayala na. Good afternoon, kay Migota Alex Torres. Okay. Michelle Ugag, Barutag, mayong hapon, God bless.
Shade Anthony, Action Marlon, good PM, watching live New Jersey. Pa-shout out lang ko da sa family Lipanya sa Saravia. Thanks, God bless. BT Santero, good afternoon, Action Mar. Ginatami ako da ang taga Lagasan Ubay. Pasig, Nela, okay. Lisa Montecastro Narciso, watching and listening from Doha, Qatar. Good evening to all my family dira sa Himamaylan City, Purok 3, Barangay 4, Narciso and Montecastro family. George Gargasiran, mayong hapon, halong Bacolod, Hambalya. Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon Action Mark, kasarang-tarang kapamati. Monitor lang kami din sa may barangay Padaron DSB, Tamyaw lang. Sa family Susana sa barangay Balingin, Bago City. Salamat, stay safe always. Alright, approve. Nuna Agravante, mayong hapon. Vicente Gati Logo, good afternoon. Jen S. O. Sir, good afternoon. Axtor Steven S. Monitoring. Sige. Franklin Tiloheyo, okay. Si Val Bukatan, Mayo ba? Good job. Oh. Bea Jonathan, mayong hapon sa Marlon. Tamiyaw ko lang, Kumari Star Mayo, kag Ma'am Jinky Dialagdon. Salamat. Ambal ni Anasin Oro, congrats ko, approve. Okay, thank you. Si Yvonne Buiser, good afternoon, Action Sir Dan Sharing. Oh, salamat Yvonne from Germany. Sa Verdun, Germany. Okay. Action Marlon, tamiyaw ko lang ang pinalaga ko ag matahom kong asawa. Mary Joy Fuentivilla, upod na gabanitor. Sa Bangga, Yap. Dara sa Aranata. Oh. Grace Alba Mistas, good evening po, God bless. Maria Teresa Hofilinia, mayang hapon. Evelyn Poboseno, mayang hapon. Maria Teresa, mayang hapon. Okay. Bini Barido, watching from Hong Kong. Salamat. Jerry Gatungay, mayang hapon. Action Mar, God bless. Thank you so much.
Mga busing, nakahibalo bala ka mga ang isa katasa sa... Report, please come in. Action man arestado ang isa ka state-level individual sa ginka sa ngabay bus operation sa station number 8 kaina sang Kagahon na mismo sa area sang Purok 4 Magsungay, Barangay Singkang Airport sa Radyang Bacolod. Ining subject kag mismo ang nadakpan sa bus operation ginkilala kay Ian Mark Moreno, 39 anyos kag resident mismo sa amuman nga lugar. Sunod rin kay Police Major Jory Puerto ang station commander sa station number 8. Ining si Moreno ang ginakabig bilang state-level individual kag sinimana naman nga ginomonitor sa mga kapulisan para po sila nakabatong sa informasyon ini ni kadalso ko nagawaligya sa illegal nga droga sa pinakamaparaktiano sa lugar Action Mar. Na-recover diri sa bypass operation nga ginkasasang station number 8 ining anom ka mga heat cell transparent plastic sachet sang ginasuspetsuan subo. Kombinasyon ini Action Mar sang mga elongated kag dalagko nga plastic sachet sang ginasuspetsuan subo nga ginablubanta nagabugat sang 3 ka gramos kag ginablubanta man nagabalor sang 20,000 pesos Action Marlon. Ining si Moreno ang yarang karon dira sa custodial facility sang station number 8 kag inisang na tanan nabasagan sang kaso nga paglapas sa dahi nga nagadumili sa pagbaligya nga pagupot sang illegal na droga. Gina-monitor kag ginaibalo pa sang mga kapulisan pero ni sa bala ang may kaangtanan sa mga pinaman ka mga bypass operation giging kasa sang kapulisan diri mismo sa may syudad sang Bacolod o kon miyembro Action Mar sang isa ka grupo. So, ang according din sa kapulisan sa itong follow up sa ning hapon, nagawa na ang resulta sa drug examination kag positibo nga mga suspetsuhan sa bug o mga sabugid ang na-recover sa station number 8. Na prepara naman nilang mga dokumento galikitin nilang alang sa tempo lali na na-file ang kaso sa mga hapon according din sa mga investigador sa station 8. Buwas aga, first hour in the morning, i-file nila ang kaso, Action Mar, na paglapas sa Section 5 kag 11 sa Republic Act 9165 o kana Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa totohan nga mga ka-aksyon sa pagpaulit sa sa mapulian, hindi gid pagalimtan, magkinamos, magpaligo o kung magparibin. Pero dapat maka-aksyon Patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, una sa Bacolod Action sa Bacolod Action. Oy, sa mga high blood naman sa mga diabetic aton, pero may gina...
Kundi ang ginabakunahan subong 18 years old pasaka, no, kag mga senior citizen, dabo naman. Pero sa NCR, National Capital Region, makaakson nagligad nga biyernes lamang, bisala dito ang ginatawag nga pilot run. Dito anay nag-umpisa ang pagbakuna sa kabataan. Mga 1,500 na kabataan ang nagpabakuna. Ambal sa DOH, 4 lang ang nakabatyag sa ginatawag nganing grabe ba lang epekto sa lawas nila. Siguro ang ginatawag nga adverse effects. Ambal sa DOH, 4 lang. Gamay-gamay nga porsyento ra. No? Hindi ginamalikawan nga may ara ginamagakson. 1,500. Ako kapati ko, nga kung himo ni sa NCR, himuon man sa iban nga mga kaprobisahanan. Dere sa Negros Occidental, ayhan, matagayon man Matian tabala si Provincial Administrator Rayfrando Diaz II, maikantanan sa kamati, dere sa Negros Occidental, ambal ni Atty. Diaz. Matamat naman, nga kuha ang ngalan sang mga edad 12 anyos, to 17 anyos, para ka once ka maghambal ang DOH, okay, go. Pwede ka ba na makasunod ban sa vaccination rollout kagin patigayo sa NCR. Ready ng listahan, kundi turok injection na lang. No? But inatanan magadepende sa gyapon sa supply sang COVID-19 vaccines nga ginapadala diri sa gobyerno nasyonal. Atty. Diaz. Yes, we are ready, but again, it has to be authorized. Otherwise, some of ang aton nga PHO and the doctors might be facing possible mga charges. No? These are especially vaccines that are donated. Sila ginaiyang naghambal kung di pwede, hindi pwede. O wala pa kami kasugod. Basta age ka diya, 18 up. So, amo ginaton, subong na lantaw. As soon as we're told nga allowed, we will not delay in vaccinating those target nga mga population. Alas 5:55, hindi nga bahinda na sa ato sang live. Cleansing, nourishing, kag balancing, ti mo ng ever Alas 5:57, Vaida Abaw, mayong gabi. Kabonitor sa ato sa nga live stream. Nagasunod na, Aksyon Balita Evening Edition. With Aksyon and Defensor Aksyon Dale Salazar. Aksyon Reports After Edition, magabalik boss. Ako naman, Aksyon na Marlon Hedovaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.